number 4, isa ka Iloy na biktima sang hit and run samtang nagatabok sa pedestrian lane sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City. Pilason ng 38 anyos nga Iloy matapos nga ma-hit and run sa isa ka tricycle sa atubang sang China Bank sa Mandalagan samtang nagatabok sa pedestrian lane las 7 sang gabi sang Nobyembre 14 samtang nagailulan. Nag-ayo ang biktima nga may 5 ka mga kabataan kag may gina-breastfeed pa nga lapsag nga hindi lang paghinadlan. Nagatabok siya sa dalan sang hinali na lang nga mabungguan sang tricycle. Nalipungan siya kag sang mabugtawan, yara na siya sa sulod sang ambulansya. May ginabat siyang inikaron nga minor injuries sa iya abaga kag ulo. Luyag sang biktima manabat ang driver bangod iya ginpalagyuhan ang iya nga responsibilidad. Nagapanawagan siya sa mga motorista nga mahimo nakakuha sang video sa natabo nga insidente o kung sa mga mahimo nakakita sang insidente kag nakakilala sa tricycle driver nga makig-angot lang sa Police Station 3 sa Bacolod.